Hinga nag-il sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 1, 2,
Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, nakalusot naman ang kontrabando ni Silvestro sa bulig ni Ma'am Terry. Kag agud mahingabunan, ginpatawag niya si Rojas kag ginbasol nga pigaw ang intel sini.
Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Nagpanawag sa ako ng Mayor Rojas. Kag nagabuga siya sang kalayo sang makahibalo. Nga palpak naman ang inyo lakat. Wala ka mo sang nasikop nga droga. Tungod palpak ang intel mo. Ma'am, sa nasiling ko na. Ang traidor ari diri sa presinto naton. Nakaibalo siya kung sa din madungka ang mga kargo ngay na. Ang mga kontrabando ngay na. Kagamoy na nga nakahimo sila sa paagi. Agod nga malikaw ina sa amon. Nga hindi mo pag-isugid, ina. Nagaduha-duha ako sa iya. Doble kara siya. Sa nasiling ko na ari lang sa diri sa aton presinto. Kag kita lang ang nakaibalo sa plano nga ina. Apang ang nakaibalo ang mga sindikato bahin sina. Hindi ayhan ako o kung ikaw o kung si Mayor ang traidor, ma'am. Ano? Kayo hagani kung maghambal ka, Rojas, ha? Ginaduha-duhaan mo bala ako? Maabtik bala ang kamot ko? Kag madasig ako magtiro. Basi kung magulpihan ako kag matiruhan ko ikaw. Sorry lang, ma'am. Apang maabtik man ako magdraw. Kung hindi lang nga superior ko ikaw, kag babae ka, ambot lang. Kaayuha gani kung maghambal ka, Rojas, ha? Mahimo ka na nga makafile sang resignation mo. Kung sa pamatsyag mo, wala ka na sang pulos dire sa unit. Abugin man sinambuaton ko, ma'am. Hindi ka lang magsako. Apang kinanglan niya makaibalo ako anay kung sino ang nagaguba sang akong operasyon. Dira ka na. Animal? Kinbayaan niya ako? Ako ganang ginaduha-duhaan niya nga nagguba sang ila operasyon. Apang kinahanglan niya ang pamatuod. Kinahanglan nga maunahan ko siya. Kinahanglan nga mapatay ka, Rojas. Kag hindi sa akon mga kamot, kundi sa kamot ni Silvestro. Si Terry ang ginaduduhaan ko. Nga nagapalusot sa impormasyon sa mga sindikato. Pag hindi badakpan ang mga kontrabando. Kami lang ang nakibalo sa plano. Apang nga nakalusot pang mga sindikato. Sang wala pa sa diri ang banwa nga ini, malino. Tugod madakpan namon pirmi mga kriminal nga nagahimo sa mga katuntuhan diri. Apak subong, nagapagusto na lang pagwa pasulod ang mga illegal nga droga diri. Kag pati ang sugal nagaduging na diri. Tugod may nagaputiher sa ila. Shit! Nagaduha-duha gid ako sa imo, Terry. Ano bala ini siya? Pulis iskalawag ka. Hindi, may nagtiro sa akon. Riding in tandem? Malain ini. Nasigon ko pagit ang pagpadalagan sa jeep ko. Hindi, nagatagol na ang bala. Kaya maigo ang akong jeep. Pasuhot ako sa madamo nga katamnan niya na. Kaya magpanago dira. Bisan paano, makapatas ako sa ilan. Ano na, malumpat ako. Ano na ako sa duta. Kaya ang jeep ko, nagapadayon sa pagdalagan. Kaya makabunggo siya sa kahoy. Ato, nakabunggo gid. Nagubagid ang isa ka panapa. Ano ka, sa di na balang tao nga nagalaga sa akon. Oh, ato na sila. Nagpaburhot sa ilang motor.
Nagbalik sila sa ila ginhalinan. Ang ila helmet nagatabon sa ila guya. Nagabayo sila sa itom. Shit! Wala ko sila makilala. Sinuayhan ang mga tao nga ato? Katapo bala sila sa sindikato? Nga ngandumo nilang kabuhi ko. Oh, hindi. Delikado lang kabuhi ko. Gani kinahanglan mahalong ako. Mahalong ako! Hello? Hello? Silvestro? Nakabalik na bala ang ginsugo mo? Wala pa sila makabalik, ma'am. Palpak ang ginsugo mo. Siling mo sharpshooter ato? Oo, matanda sila magtiro. Gani sila ang akong ginsugo nga magpatay kay Rojas. Ari diri subong si Rojas. Buhi siya! Ano? Kita mo? Una pa ako nga nakahibalos ang balita. Palpak ang ginsugo mo, Silvestro. Sa madason gani, ha? Inang sharpshooter ginang pagwaon mo. Mugali, ha? Ginswerte pa ang Rojas ngayon, ha? Apang markado na siya. Ilisipo na lang ang iyang kabuhi. Nakaluwa si Rojas sa nagahandom nga magpatay sa iya. Gintawgan ni Ma'am Terry si Silvestre nga palpak ang tao nga ginsugo niya. Sa pagpadayon ko pagid. May swerte pa ako. Pakris lang ang igo ko. Nagatagril ang balas tupad ko. Apang ginswerte pagid ako. May traidor gid sa amon grupo. Kung hindi ako magsala, isa ka tao nga malapit kay Ma'am Terry. O kung si Ma'am Terry mismo. Animal ka nga babae ka? Maro ka? Pero wala ako sa pamatuod. Wala pa ako sa pamatuod. Kag sa natabo nga ini, basi kung i-relieve nila ako. Kag dito nila ako i-assign sa ibang region. Hindi. Itaya ko nga akong kabuhi. Hindi ako magtugot. Nga himuol lang nila ako daw sa gago. Kinanglan gamiton ko man ang naibaluan ko. Gamiton ko man ang akong taktika. Agud maluwas ko ang akong kaugalingon nga panit. Amber, dito ako kaina nag-agi sa mansyon ni Ma'am Terry. Wow, perte ka taho mo. Tapos na ang mansyon ni Ma'am Terry, Nay? Oo, tapos na. Kagbati ko, madali na lang ina nga inagurahan. Hamak mo, Nay? 3 ka bulan lang, tapos na dayon? Kadamo manabis ang tao nga nagatrabaho mo. Ay, oo gali. Nadumduman ko si Mig Andoy. Kamusta na ayhan siya? Hindi ba lang nagpauli sila sa ila puod, Nay? Oo, nagpauli sila para nga makalikaw na lang sa gamo dire. Sino ay na nagastigo sa iya? Nga hindi giniya pag-isugid ang ngalan? Siguro, Nay. Madugang naging sinang kambog ni Ma'am Tere mo. Kaya maistar na siya sa iya mansyon mo. Ano pa? Wala na, Wiskay. Lana! Mapaway tanay. Basi mo kigantan ni Busing kung mabta niya tablang lalong. Ay,
init lang ng ulo ni Busing kay wala sa padaog sa kay Silvestro mo. Man maalam siya. Kay may ginahol na siya nga police officer mo. Correct! Oh! Ano to? Ay, may nahulog sa guwasang pader. Ay! Hala! Isa ka tawo! Pilason! Nahulog sa pader, ha? Ang matuod. Ay! Ay, talaga. Ano ka? Ay! Nalagas ako Ha? Nalagas ka sa ano? sa mga tao. Ay, tinga nga ginalagas ka. Ano ka? Kuwan ako. Akyat bahay. Napugtawan ako sang tagbalay. Kaginbakol ako. Ay, Mayo lang kay nakapalagyo ako. Kag nakasaka ako sa kudal. Kag nakalumpat ako diri pasulod. Amo na nga wala nila ako mabtan. Agoy. Naglain kitang panulo ko. Kadamo kaliti sa inyo. Duwa lang kami di. Oh, tingala ko nga damo panulok mo sa amon kay libat ka gali. ay, duwa lang kami, di. Buka gagaguga. Ay, di, gagwa. Ay, animal ka karon. Pati pa kami ya, ipamak mo. Amugid! Gwa na to! Ay, Meg. Maluoy ka man, Meg, ay. Basi kon patyo nila ako kung makita ako. Pabay ilang ninyo, anay ako nga makapaway di ay. Kag makapanago di. Kaya basi kon makabalos man ko sa inyo sa pilakadlaw. Give and take balaw. Pag give and take mo kung akit bahay ka. Wala ka nag-aalong. Ay, mayo pa siguro yung buka kung nalulo mo kung madudla ka karon. Hindi na ko magliwat ah. Last ko na lang ni nga pag-akyat bahay. Mapalayo na ko dayon ah. Mabarker na lang ko. Maluoy man kamo sa akon, Busing. Luwasa man ninyo ko sa nagalagas sa akon. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabian sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong katuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Yari na ang isa